Sang ang mga Israelinon gusto na magtabok sa suba sa Jordan. Ang suba hindi posible nga matabok tungod sang pagbaha sini. Apang may Diyos sila nga Diyos sang imposible. Gani nagmadinalagon sila mga kauturan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagsining sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Iniisa kay Ilonggo o kung hiligay nung na version sa aton weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sang Iglesia Adventista sa Bilog nga kalibutan. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, ang inyong masunson nga host sa siningaton programa ang Pagtuon Subong. Kagari ang akong duwa ka mga bisita nga kilala ninyo mga kauturan. So without much ado, ang ako na pakilala sa inyo mga kauturan, si Pastor Sir John Deloyd Coro. Siya ang aton nga associate pastor diri sa aton nga simbahan sa CPAC. Kag at the same time, siya man ang dean sa aton nga boys dormitory diri sa CPAC. Sir John Deloyd, may adlaw sa imo, sir. Pastor, may adlaw, Pastor Waya, may adlaw. Labi na sa aton mga kauturan, kag mga abyan nga nagapadayon sa pagsubaybay sini sa aton programa. Ang Diyos magapanalangin sa aton nga. Yes, and that's correct. Diyos pakamayo magapanalangin sa aton. Mga kauturan, ikaduan akong pakilala. Originally halin sa Biliran Province. Ari na siya diri mga kauturan. Dugay na diri siya nag-graduate. Diri siya kapangasawa. Kag-ari sila subong nagbalik mga kauturan. Kay siya isa na sa aton mga professors. Diri sa aton nga School of Theology. Diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Christopher Berian Luaya. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw ng Pastor John Deloyd. At sa tanan nga mga nagsunod sa atong pagtuon diri sa sining simanal nga pagtuon sa Sabbath School nga ang mga topics kabay pa nga atong nga pagtuon subong makahatag sing dugang ihibalo para ma-prepare kita sa Sabadong pagtuon. Yes, and that's correct, Pastor. Kinang dugang nga hibalo, agud tumaandam kita sa adlaw nga nagpahuway sa pagpakigambit kag pagbulig tuon mga kauturan. Pastors, ari na kita sa lesson 3. Lesson 3 para sa Oktubre 11, Tubtob Oktubre 18. Memorials of Grace. Amo ni ang title. Apang sa hindi pa kita magpadayon, aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Ginoo, kabay pa nga, imo naman kami updan, katulad sa imo pagupod sa amon sa mga ligad nga mga panahon. Father, kabay pa nga, ikaw naman, magadihog, magapakamayo sa amon mga pahunaw na, kami nga nagadiscuss, kag ang amon mga kauturan nga nagapalamati, kag nagatanaw sa sininga programa. Hope kami, isa kami sa pagpakamayo sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Akon na ba yun si Sir John Deloyd, pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Mga kauturan ng aton nga sadsaran nga teksto makita sa Josue kapitulo 4, mga bersikulo 23 kag 24. Hambal diri kay ginpahubas sang Ginoo nga inyo Dios ang mga tubig sang Jordan sa atubangan ninyo tubtub nga nakatabok kamo subong sang ginhimo sang Ginoo nga inyo Dios sa dagat nga mapula nga ginpahubas niya gikan sa atubangan naton tubtub nga nakatabok kita. 24 Agud nga ang tanan nga mga katawuhan
sang duta makakilala sang kamot sang Ginoo nga gamhanan agud nga magkahadlok kamo sa Ginoo nga inyo Dios sa gihapon. Okay. Salamat mga kauturan. So, ari ang atong teksto, kagamuni ang atong tunan sa sininga simana. Ang pagtabok sang mga Israelinon sa suba, sa Jordan. Pastor Chris and Pastor John Deloyd, andam na sila matabok. Apang ang suba, nagabaha. Hindi lang kayo nagadulo-do, kundi nagabahagin. Kag imposible sa mga katawan, bisan sa kadamo nila, it was impossible for them to pass through na makatabok. Kag sa ilang nga pagtabok, ang Ginoo na nagpanigwa, tunton sang iyang kamot. Ang una nga ilagin himo ang patabok sang arka, sang katipan. And then, nakatabok sila, naghimo sila sa mga memorials, nagtanom sila sa mga bato, mga kauturan, nga nahimo silang handumanan. Madamo kita sa matunan sa siniga eksena, sa siniga simana. Pastor Chris, ano pa ginahimo ma-introduce nga aton tunan sa siniga simana? Gusto ko i-highlight, Pastor Tomado, ang title sa aton leksyon, Memorials. Memorials of Grace. Ang pamangkot diri nga Diyos naghimo sang memorials. Kung may Facebook paguro sa tunga time, basi nag-post na sang kuan blay nang nagmaydi na nga amuni ang natabo sina nga kay wala pa to Facebook sa tunga time. Ang ilang nga ginhimo is naghimo sila memorials. Ang memorials na para kay ginhamala sa atong lesson diri, nagakalipat kita sa mga butang nga hindi naton constantly nakita. So gusto sang Dios nga may makita ta pirmi para madumduman naton siya. Okay. Kay suno pa diri, forgetting God leads to drifting from Him. Okay. Ang Israel sang nalipat ang Israel sang mga maayo nga ginhimo sang Dios sa ila, they easily turn into idols. Yes. Okay? Basta malipat nga ni sila sa ginhimo sang Dios sa ila, easily madala sila nga maghimo sila sang mga Dios para simbahon nila. So amo na nga gusto ang Dios nga may makita pirmi para hindi sila makakanto sa hindi sila malipat kag hindi sila mag-turn into idols. Amo na ang purpose sang memorials. Yes. Sir John Deloyd, Pastor. Diri Pastor no, sa intro ako nakita ba ang isa ka illustration sa aton lesson nga ang isa ka professor nalipat siya sa pagbit-bit sang iyang license. Pagdala sa iyang driver's license. Nag-drive siya. Nag-drive siya wala sa license. Hambal sang pulis sa iya nga ini nga ticket maestro hindi ni siya bali isipon mo ni siya nga daw tuition nga sa eskwelahan nga bayad kita tuition for us to learn. So ini ko no mga kauturan ini paghatag sa pulis ang tikitan siya mo. Ticket, it's one way para maka-learn hindi malipat gid sa mga importante nga mga butang. Sa aton pa ang bayad mo sa imo penalidad, sa imo violation, tuition na. Kay gatuon ka. Nami introduction. Pastor Chris and Pastor John Deloyd. Ang isa pa ginakon, you mentioned about memorials kay na. Amo na ang nadumduman ko ang Sabado. Ang mga tao nga wala permi nagasimba Sabado, nagkakalipat nga may Diyos ang kalibutan. That's why ang Ginoo tama ka alam nga every week ginatagaan kita niya sang memorial. Agud to nga hindi kita malipat sa iyo. So amo na ang kaimportante sang Sabado. Kagari naman ang mga Israel pagtabok nila sa subas sang Jordan, nagbutang sila, nagtanom sila, ginhantal-hantal nila, ginhimo nila altar ang mga bato as a memorial. Nga every time makita sa mga younger generation, may dumduman nila how God dealt with them. Imposible ito magtabok. No? Imposible. Yes. Pero nakatabok sila kay ginpunggan sang Ginoo ang baha. Nagtabok sila sa dry land. Amo man to ang Red Sea nga ang Ginoo nag-divide sang tubig sang dagat
Kag nagtabok sila in a dry land. Mamala. Yeah. Crossing the Jordan. First time na mensionar ang arka, Pastor Chris. Ano ni siya ang boat silingon diri? Ang arka is a symbol of God's presence. Okay. Yep. Amo na ang Kanami, ang symbolism sang arka. Subot silingon, sila ang magsunod sa Ginoo. Hindi kay ang Ginoo magsunod sa ila. Amen. Okay. Amo to nga ginpauna. Ginpauna ang Ginoo, ginpauna ang arka. Kay nga kung sila ang mag-una, pastor, imposible nga maghubas ang tubig. Amen. Oh, di maghubas. Kanami ang tawhanon nga kusog kagahom, hindi. That was a time na impossible kaayo. Yes. Kung lang taon naton ang Joshua 3, gabaha galito nga time. Baha to nga panahon. So karon kung sila ang mag-una kag magsunod ang Ginoo, iti anod sila kiti ang Ginoo nagsunod sa ila mo amo nga nila nga sa pagtawag ni Kristo sa kay Pedro pastor. Follow me. Hindi kay ako ang ma-follow sa imo, si ikaw ang ma-follow sa akon. Amo na dito sa ila ang Ginoo amo ang ila sundon. Yes. Mag-una ang Ginoo because God is a God of impossibility. Yes. Okay, pero pastor, antes to nila himuon, magpakabalaan sila anay sila kaugalingon. Yes. Okay, hindi mag-una ang Ginoo once nga hindi sila magpakabalaan. Okay, that is the point nga antes gali kita luwason sa Ginoo kinahanglan i-sanctify ta anay aton kaugalingon. Yes. Amo ni dili ang natabo sa kuan mo. So sanctify or consecrate first before crossing the Jordan. Sa aton pa nagpaninlo anay. Paninlo anay sila. Ila na ginhugasan ang ila mga kadagtaan. Hindi ka magsiling nga, ay, di bahala, Ginoo na bahala sa akon. Siya na mag-una sa akon, kay ti Ginoo man siya, ako masunod lang ko sa iya. Pero you have to sanctify yourself first before crossing the Jordan. Kay ang Ginoo ang mag-una sa imo. Ang Ginoo nga nag-una sa imo balaan. Yep. So karon kung sige ka sunod-sunod, hindi ka balaan, sunod ka sa balaan nga butang, di ka makatindog sa tubangan sa Diyos nga balaan. Kag ang pag-sanctify, ang pagpaninlo, pwede mahimo sang tao. Ang hindi mahimo sang tao, ti ang Diyos magahimo. Pero kay ti mahimo mo yang pagpaninlo, mahimo mo yang pagpaligo, mahimo mo yang pagpanglugod. Okay. Pagpahubas sa Jordan, di kaya sa tao. Hindi makaya. Sa Sergeant Dula. Diri ba sa aton Sunday nga lesson pagtabok nila. Ang Ginoo nag-remind kay Joshua nga dapat amo ni ang Ark of the Covenant ang una bitbiton sa mga pare. Mga kauturan ini nga paghatag sang instruction sang Ginoo nga kung makita na kuno sang mga tao nga ginbitbit na sa mga pare ang Ark of the Covenant, masugod man sila sunod. Ini mga kauturan ako nakita based sa aton nga lesson nga the presence of the Ark of the Covenant nagapakita nga ini nga aktibidades hindi tawhanon kundi it was the very act of God. He was there. Makatalingala maghubas ang suba mga abyan. Kag isa Pastor Chris, akon bala ginapananaw kung paano nahimo ang suba sa Jordan ga baha. Ginuna ang arka. Ang arka bigyan. Wala pa nagmala. But when they start stepping sa edge sang Jordan, that's the time nga nagmala. Okay. Sa aton pa wala anay nagmala. Kag sinabi ari na nagmala na lakatonta. Wala. It was still flooding when they started to walk. Nga mag-cross. Kag ang arka amo ang mga pare amo ang nauna. That's the miracle. Te amo to kay na sila mo, nga ang arka is a symbol of God's presence. Nakilala ng Diyos magauna. Yes. Balik sa imo, Sergeant Dulet, living God of wonders. The living God of wonders. Anong imo natulupang dandali? Namiyan ko sinisang mga tema about living God of wonders. He is the God of creation. Mga kauturan, imagine bala nga ang Jordan River, ang tubig sang Jordan, doon naghabok, doon nagamo na Nga even the impossible things, mahimo sang Ginoo. Nga even kuno nature hears and make attention sa aton Ginoo. Nagapakita ini mga kauturan nga ang aton Dios nga He is above with all His creatures. So, wala gid sing imposible. So, nagapakita ni diri mga kauturan sa aton lesson nga
may Hebrew word rin nga niflaot, nga ining pag-cross ang Jordan River, it was all about an act of miracles and wonders sa Ginoo. Pastor Chris, before na ako natin sa mo, ang meaningless ng miracle. Miracle, nga ang miracle na siya. Kaya hindi mahimo isang tao. Kaya kung mahimo isang tao, hindi na miracle. Sakto Kaya gito hindi mahimo isang tao, pero nahimo because miracle ito sang Diyos. So, ang pagtabok nila, milagro ito yan. Kaya ti asakon nga, pagambang asakon nga natunan, hindi ang suba nagmala. Nagsugod sila lakat, samtang gaba pa. Pero pagtapak na nila sa bi nga may tubig, mala na ang ilang tapakan hasta nakatabok sila. Ang mga nila, Pastor, nga gina-emphasize gidira sa atong nga leksyon nga crossing the Jordan is a miracle. Kay nga a miracle so sa ginhambal mo kagina bagulang nga hindi mahimo sang tawo. Hindi pwede mapahubas ang tao. Just imagine reaching Canaan can only be done in 40 days. Pero madamo attempt nga ginahimo nila, hindi gid sila makasulod. Kaya wala pa sila gin tugutan sa Ginoo nga makasulod dito. Kaya nga wala sila ginatugutan sa Ginoo, kay may mga leksyon pa na dapat itudlo ang Ginoo sa ila before reaching Canaan. Yes. May masiling naton may delay ba? May delay ang entrance. Pero sang ulihin na time na to cross the Jordan, it is a miracle. Ang conclusion ni Pastor, ang Dios is a God of miracle. Yeah. Nothing is impossible Yes. sa Ginoo. He is a Wala God of sing lagtaon sang tawhanon nga perspective ang Jordan sa baha niya. Tawhanon nga paghambal, di mo matabok mo. Di mo makuan, pero with God nothing is impossible. Kag sa pagtabok nila sa Jordan, imposible nga ila maperdi ang mga Canaanites. Nga ang ilang mga syudad kadalag ko, mga world tisiling sang 12 ka spies, sang napulo ka mga espiya, mga dalagko, mga tao, mga higante. And then it's land flowing with milk and honey. Grabe sila ka mga baskog. Yes, that's correct. That's why ang pulo, nagkulo. Hindi posible. Pero si Joshua, si Caleb, perspective nila, kaya naton. Okay. Amo na ang nasiling bala. Maigo ta kay kadako sa imo kung gamay ka. Hindi ta ka maigo. Amo na ang punto ni David. Oh, I can hit you because you're big. Or you, if you are small, then I cannot. Sergeant Dillon. Dirita, Pastor, no, sa memorial, no? Sa Tuesday, remember? Tuesday, yeah. Ang purpose sin isang mga bato, sa malasang imong ginambal, Pastor, same with the Sabbath, memorial. That's why ang Ginoo gid sa ikaapat ni nga yaso guhambal niya nga remember. Kay may tendency gid ang tao nga malipat. Bisan gani isang birthday sang aton asawa, sang aton nga mga anniversary. Mga importante. Ini mga kauturan, ang term nga memorial naghalin sa word nga zikaron, nagapaathag ini nga hindi lang passive recalling of something, kundi recalling with action. So magnumdum sila nga nagapati sila, ginahimo nila, amo ni ang ilang ginatawag nga memorial. Yeah. May ara kita nga mga memorials diri sa Pilipinas. Ang Lunita Memorial na. Kay Rizal. Pero dead memorial na. Ang gusto sa Ginoo, a living memorial. In other words, nga ang atong mahinumduman buhi. Di ang Sabado Memorial na buhi. Ang adlaw yung nagsabak ang Sabado. Di sa kay Rizal niya, okay wala nang. Pero kung buhi ang atong memorial, it will affect us to live alive as well. Nga buhi ang aton. Amo ni ang gusto sa Ginoo. Ngayon ang bato na living memorial na. Every time you remember, magdayaw ka, magpalakpak ka because God has done something for you. Yes, Pastor Chris. There is a Tuesday, Pastor. Kanami isang yung title, Remember. Ang purpose ng memorial is to remember. Kaya may nabasa ko nga line. Ako nabasa nga line. If we forget God's past, we stumble in the present. Amen. If we remember, we stand firm in faith. Amen. Amen, no? Amo gali ng purpose. Kaya may question diri, why did God ask the Israelites to build a memorial?
ga huna-huna ko ano ginang purpose nga kinahanglan gid mong memorial. Isa pa nga ako nabasa pastor inang siling. It was a living testimony of God's deliverance, a teaching tool of His children, a reminder of His faithfulness, and a witness to the world. Amo na ang purpose sa memorial, teaching tool. Amo na ang gamiton sa mga henerasyon sa ulihi nga tudloan ang present nga henerasyon nga amo ni ang ginhimo sang Dios amon sa una. Okay? Kag kita bisan wala na naton tun abutan ang ato nga mga tao kay idugay nato nagkalamatay, pero tungod kay ginsulat dira sa Biblia, natudloan kita nga amo ang ginhimo sa Ginoo sa In fact may line nga ni Ellen White sina nga ari diri sa kuno sa may life sketches, we have nothing to fear for the future Yes. except as we shall forget the way the Lord has led us and His teaching in our past history. Kinahanglan ang past para matudloan ang present. Yeah. Kagti amo gina aton buhaton sa aton mga kabataan. Yeah. Unless we forget the past, we cannot go on and move on for the future. Yeah. Remember, that's why muna ang Sabado, remember man. Forgetfulness, Pastor Chris. Okay. Why is it so important to remember the mighty deeds of the Lord? Nagabasa-basa man ko sang sabat sini pastor nga na importante nga hinumduman gid. Suno pa diri, it anchors our faith, equips our children, it glorifies God, humbles our hearts, and fills us with hope. Amo na ang purpose nga importante nga dumdumo naton ang mga maayo nga mga binuhatan sang Dios sang una. Naghatag sa aton sing paglaom masilingta nga ginhimo na nga ni sang Dios sa una, himuon man ani sa aton subong. So kay ang Dios nga ginaalagad nila ni Joshua, amo man ang Dios nga ginaalagad ta. Kung kaya niya himuon ang imposible sa una nga panahon, kaya niya himuon ang imposible sa atong kabuhi subong. That's correct. Amo Yeah. na ang amo na ang Sir John Deloy, anong imo diri nga Ang ako diri nga komentar di mga kauturan, no? Ang pagkamalipaton normal sa isa ka tawo mo. Yes. Daw ka normal lang gid sa isa ka tawo nga malipat kita sa labi na sa mga importante nga mga butang. Pero pastor mga abyan, when it comes to spirituality, when it comes to mighty deeds of our God, hindi gid pwede nga aton lipatan. Kaya when it comes to forgetfulness in spiritual sense, it can lead us to serious consequences. It might lose us the opportunity to be saved, the eternal life. Yes, and that's correct. Pastor Chris, mayari ko din, no? Di po na ako nibalik sa imo. Ini balang line sa English, kaya nga itong sadsara nga tekstong inbasa mo sa ina, Pastor John Deloy, nga nagtabok sila sa suba sa Red Sea, sa dagat na mapula. Kag the same man nagtabok sila sa suba sa Jordan. The same situation. Pero ang ginsiling dire sa English nga when you cross the Red Sea, the Red Sea dried before us. However, when they crossed the Jordan dried before you. So hindi iya us. Okay, ang us kita. Pero ining you, kamo. Okay, sa aton pa, when we say kamo, it is present perfect. It is going on. Ato ya history na to ang Red Sea. Pero pagtabok ninyo, it means presente. And you have to go on. So, amo na ang diferensya. Ang Red Sea, as aton to. Tinatabo na to. Atong ginikanan, nagkalamatay na gani. Na karon ang Jordan, inyo, nagmala para sa inyo. In other words, ang inyo dira is present perfect. Nga you have to go on. Yes, ara presente sa inyo. Nga nagmala. March on and on and on until you reach your destination. Pastor Chris. Kung aton basahon ang spirit of prophecy, ginambal gidira nga Canaan or Kanaan, kung paano na siya i-pronounce, is a symbol of the heavenly Kanaan. Simbolo siya. So, before kita makasulod sa Kanaan,
may latason kita anay nga Jordan. Jordan. Yeah, correct, yeah. May latason kita anay nga Jordan. Ang Jordan gali is a symbol of God's deliverance. So, i-deliver ang deliverance ay pastor, di ba, pagluwas? Pagluwas sa Ginoo. Kaluwasan. But silingon, without God, Hindi kita maluwas. bisan ano pa nila ka gusto magsulod sa Jordan, hindi sila sa Canaan, hindi sila makasulod. Kay Bay Jordan pa May sila Jordan yun. mo. Pero because God dried up the Jordan River For you. For you. O, di ba? So, antes gali kita makasulod sa langit nga Kanaan, pastor, kinahanglan luwason kita ana sa Ginoo. Amen. Kanami Diba? nga punto, Pastor. Pagbalik anay siya, Yes. luwason kita, siya ang mag-una. Yes. Masunod kita, siya ang mag-una. Amo na nga sa Tesalonica, pastor. Pag abot sa Ginoo, hindi na siya magtupa diri sa duta, dito na lang siya mahulat sa Hindi magtungtong. Hindi magtungtong, dito na lang siya mahulat. Sa kana. Sa kahawaan. Kaya nga siya ang mag-una sa atong pagkatulid dito sa langit nga Kanaan. After nga luwason kita niya sa Jordan nga ginaagyan ta subong. Amen. Kanami. Yes, sir. Diyan din. Nahi, Pastor ba? Ang ako lang diri madugang mga abyan, no? Pastors. Ining duha ka mga events bala, the crossing of the Red Sea and the crossing of the Jordan River, both activities nagapakita sang mirakulo kag wonder sa Ginoo. Kag labi na sa part sa mga Israelites, nagapakita ini sang ilang changed status. Nga, sa una, sulugoon sila, subong ara na sila sa freedom. Yeah. Sang una, wala sila sing duta. Wala balay, wala puluyanan. Wala balay. Karon niya. Nation na sila, as one nation. Kag bantog nga nasyon, pag-una nga nasyon. Pag-un nga- Labi na sa panahon ni David. Kag ni King Yeah. Solomon, mga abyan, no? Grabe. So from oppression, from poverty, from helplessness, humiliation, now they have na this what we call dignity, safety, well-being, kag humble ni Pastor Luaya, salvation, Yeah. deliverance. Before, they are nothing. They are nothing. Slaves. People without land. Less. Landless. Without home of their own. Karon niya, by virtue of being faithful to the Lord, God has raised them from the status of being nothing to being someone already. At least kung malipat na, pastor, isang punto diri is, before sila nagtabok sa Kanaan, nagakinahanglan sila sang pagtuo. Tis man ta makalambot sa langit nga Kanaan, pagtuo mangyapang kinahanglan. Okay. Sa Thursday, beyond Jordan, tabok na. Okay. Ang isa di ka punto na kon, before na ko niya-tag sa mo, Sir John Lloyd, ang mga batanon, gin-remindaan sila. Okay. Muna nga may memorial, agod nga mabalaan nila, madumduman nila nga ang question, okay, why are we here? Nga ang ari kita. Nga ang nakatabok kita. What is our purpose? Why nakatabok kita? What is our end point? What is our intention? What will be our goal? Why we are here already? Impossibly, yet that was made possible for them. So the next question is, ano? That's why amuna nga it was dried for you because God has something for you, and that is to occupy the promised land. Yes, Sandra Jo. Sumalsa ako ginhambal gina mga kauturan, no? The crossing of the Jordan, nagapakita nga from nothing to be chosen ones from Egypt to promised land. Mga kauturan, ini yung pag-crossing nila sa Jordan River, kag pag manugsulod na sila sa Canaan, it is a foreshadow of the Amen. rest of Yes. of grace Christians nga nakasulod sila, pinaagi lang gid sa pagtuo, mga kauturan. Hambal ni Pastor Luaya, sa pagtikang sang mga priest, pagsunod sang mga Israelanon, nagapakita adto sa ilang pagtuo. Abyan. Yeah. Pastor Chris, Ang masiling ko lang, pastor, beyond Jordan, Kanaan na. kanan. Beyond Jordan, Kanaan. Lapit na lang kita kayo. Yeah. Okay, after this, Kanaan na. Yeah. So ang pamangkot,
kamusta naton? Atong preparasyon sa pagtabok na sa Jordan. Kaya ti may Jordan pa kita. may Jordan pa. May pa-Jordan pa kita ang talabokon. Mga kauturan, why nagid kita panahon? Sorry lang gid. Pero kanami, and I'm sure nag-enjoy ka mo sa mga punto nga amon gin-share sa inyo sa siningation. Ako lang pangayon, una si Pastor John Deloitte ang iya last nga pamilin-bilin kag si Pastor Luaya sunod. Ang akon nga last take sini mga kauturan, no? Memorials of God's grace. Sa aton mga tagsa ka pamilya, may ara kita sang aton man nga mga memorials. It can be our children, our child, or lain-lain mga kauturan. Ang importante lang gid nga hindi kita malipat sang aton nga pagka linuwas ang aton nga Ginoo. May mga balatian kita nga daw mapatayon na kita pero ginluwas kita sang Ginoo. Aton numdumon ang Ginoo mga kauturan in strength, in weakness, in prosperity, in wants. Ang Ginoo lang gid mga kauturan ng aton nga kuptan. Pastor Chris. Suno sa ginambal ko pag-ulang, beyond Jordan, lapit na lang gid, kanaan na kita. So while nga sulod kita sa kanaan, may tatlo ka mga poetic lines gusto ko i-share, Pastor. Yep. Praise more, complain no more. Amen. Believe more, fear no more. Amen. Okay? Remember more, forget no more. Ako na nga, ako lang mabilis. Yes, thank you, mga good kauturan. Pastor. Okay. Mga kauturan, sa hindi pa kita makaslapot sa kanang may Jordan kita. Pero hindi magproblema. Kaya kung anong ginhimo sang Ginoo sa pagtabok nila, sa imposible nga Jordan, that is also the same with us. Ang aton lang buhaton, kapit kita mga kauturan sa pag-alagad sa Ginoo. At naton buyan because pinaagi lang siya makatabok kita sa aton tagsa ka mga Jordan. Sa hindi pa si Pastor Chris magapangamuyo, ako na pasalamatan ini ang aton mga sponsors, Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong, Helen Barbasa, Ladel Labalan Gascon, Marlubel Hiruta Lurin, Pastor Phil and Marlene Ferregrino, Ma'am Piedad, Antipas Piedad, mga magulutod, Alex Pehedero and Ma'am Gina Pehedero Ilumar, Anile Trino Perdido and Jimmy Trino, Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Dr. Norbin and Ma'am Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, John Luciano and Goldie Joligi Jr., kag si Ido and Ma'am Midon Van Dest. Ang Diyos magapakamayo sa inyo, mga sponsor. Yes, Pangamuyo kita, amay nga langit noon, tagya sa hulam nga mga kabuhi. Salamat sang paglaom. After sining Jordan nga amon pagalatason, kanaan na Ginoo. Kabay pangaupdan mo kami, magauna ka sa amon. Hastang malambot namon ang langitong nga puluyan, ginaaman mo para sa amon. Salamat o Diyos, ng ikaw nagasabat sa among mga pangamuyo. Patawara kami sa amon mga sala sa pangalan ng Kristo Jesus ng amon manluluwas. Amen.